Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Karon, yari ang balita, badat, bulig. Tiri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:26. This time check is Badat, bulig.
mga development sa panagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado, ika-12 ng adlaw sa bulan sang Setyembre tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan okslang? Kabayuntang okslang no? Ay, hugid. Sa gihapon, naghulat-hulat kita kung anano ang mangin desisyon sang National IETF kung balati kay na hambal ni Mr. Frank Carbon sang MBCCI bilang Chief Executive Officer sa nga mga grupo sa ila sining nga apelasyon nga kung pwede taning transportasyon mabalik pa man lang. Ginambalan sila ni General Feliciano nga hulat-hulaton tanay bisan 2 weeks lang. Kabayunta nga matigayo na no. Kay kadamo na mga kaaksyon sa mga drivers naton nga nagalaom nga bisan paano makabiyahe kita. Nagahulat-hulat man ang aton sining nga mga city officials kung anong mga desisyon sa National IETF angot sa pila ka mga gina-appeal naton diri sa syudad sang Bacolod. Sa probinsya sang Negros Occidental do hindi masyado ka problema pero sa gihapon gina-implement sa mga local government units ang social distancing, ang face mask kag face shield, no? Kung niyara kamo sa guwas ang inyo sining nga mga puluyan tidri sa palibot sang syudad sang Bacolod, way pa sa gihapon sang biyahe ang aton sining nga mga salakyan di pasahero kag kalakip man mga motorsiklo kag mga e-bikes kag tricycle mga kaaksyon, no? Sige, 104 na lang kaadlaw ang nabilin before pa man mag Christmas Day kag may 111 kaadlaw nga nabilin before pa man mag-end ang 2020. Dali na lang Dason si mana, ika-third week na sang bulan sang Setyembre, mga kaaksyon. Daw kadasig lang, no? Daw kadasig lang sa mga inadlaw, daw ginaalas lang, no? Kamusta nga aton sini nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, sa mga kabaranggayan naton,
kag kapurukan diri sa syudad, no? Sa mga banwa kag syudad diya sa probinsya, kamusta kamo dira mga kaakson? Although nga ti damo-damo pa sa Gapo, no? Kung basihan tang resulta kada adlaw kahapon, pila naman tong Bacolod nun kag Negros anon. Paindis-indis ang Bacolod kag Negros, no? Ay, oo. Pangatlo ang syudad sang Iloilo, pangapat man ang probinsya sang Iloilo, mga kaaksyon. Ay, puwerte. Kabayon ta malampuwasan ta niya. Sa mga kaaksyon ta dira sa Negros Oriental, kamusta kamo mga kaaksyon namon sa Kanginan? Kalakip man ang aton sining mga kaaksyon sa Bugos nga probinsya sang Negros Oriental kag Occidental, lakip na sa Bugos nga probinsya o kun Region 6 mga kaaksyon. Sige, kamusta nga to sining mga kaaksyon? Mag-ainop na kita, tubtub kita sa Taklalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod. Plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dira sa SRA, kamustang SRA ta? May mga information kitang nagasulod dire. Ambot sinong si Rafika gyapon eh. Ang chief sang SRA naton mga kaaksyon, no? Ang I don't know kung ano ka matuod din nga may more or less duwa ka mga empleyado dira, sir. Gin-quarantine nyo na ina. Munang dapat ibaluon ta mga kaaksyon, ha? Sa SRA, no? Kay kadamo sang mga bagay kung kaisa nga dapat talulupang doon ta, hindi ta na pagtaguon, ha? Tagu-taguon ta pa ng ti katulad sining iban nga ginpa swab test man diri sa syudad sa Bacolod, ho. Hindi naman kita agani ko nung iban. Ambot kung di nagkalad to. Amo nang ginatukib sang aton sining mga opisyal sang syudad sa Bacolod kay hindi ko no malocate ng mga numbers kag mga address nila nga ginbutang. Samtang ginpatigayon yadto ang one time big time nga swab testing diri sa syudad sa Bacolod. Ambot kun sa Negros Occidental ko problema. Kaya mo nang isa kadako karon nga pala isipan mga kaaksyon ang mga positive hindi nila pagtaguon. Kay 14 days man lang na kag kun wala man lang sang ginabatsyag da pagka next nga swab testing na sila mangin mayo naman ang resulta. Basta importante lang hindi talang pagtaguon kay kabudlay kung kay isa nga tagu-taguon ta na nga makahalit pabla sa iban man. Muna kung kaisang ti kabudlay kung may mga resulta nga positive tapos tago-tagoon taman lang bala nadaway kita kay balon. Ibutang gina sila sa insakto. Way man na diferensya kung kaisang ti kung positive way ka man na gyapon choice mga kaaksyon basta importante nga hindi talang pagtaguon, no? Sa kinandan ako ang inyo sinikaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Kabato na kamutanan sang ayuda gikan sa syudad sa Bacolod. Ilabi na sa mga drivers, ha. Hindi man tanan pero may mga drivers lang nga nakabaton sang ayuda kag mga less fortunate. Inang masyado gid kapigado. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sang aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial manginkaw pod ta si Aksyon Marlon Hinovilla. Bag-ong healing center sa San Carlos gininagurahan 180 ka COVID-19 patients sarang maakomoda. Amo nang mayong balita samtang sila ay may pinakamadamo nga positive nga kaso sa mass testing.
Samtang sa aton sini nagapanguna man nga balita gikan sa Bacolod City Government Center, trabaho sa mga contact tracers nga mas paginpasanyog sang syudad batok sa mga persona nga nagpositibo sa mass testing apang wala nagakooperar sa mga otoridad. Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita, Bacolod City Police Office Director Colonel Henry Viñas pabor nga ginpanubuan ang height requirements nga luyag magsulod sa pagkapulis. Sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba bangod sa paindis-indis. Ano nga paindis-indis ni competition 47 anyos nga amayho patay matapos ginlutang sang iya tupad balay. Samtang sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, mangisayod ta karon sa pila ka mga checkpoints area diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, no? Nalaragway na ang sa north, ang sa central, ang sa south, ang diri naman sa portion sang north area sang Bacolod. No, ibaloon ta dabi sa may ginsangan sang circumferential kag si El Montelibanoho. Ang checkpoints nga ginapatigayon sa ngaton sining mga kapulisan. Kag Barangay Tangob Kapitan Olive Villarosa handa tubangon kag batunon ang suspension order nga ginpapanaog sa iya sang Office of the Ombudsman angot sa anomalya sa Social Amelioration Program. May anom ka mga barangay kapitan, mga punong barangay ang ginpaidalom sa 6 ka bulan nga suspension. Pero as of the latest, way pa sila makabaton sa official nga communications gikan sa Department of Interior and Local Government o kundi DILG. Kaya muning ma-serve sa ila. Actually, ginapamonitor na sila sang DILG Secretary nga si Mato, no? Nga kung pwede ma-serve na gilayon ang natungdan nga suspension. Ay, perti, no? Sino ni sila? Diri sa Bacolod, si Kapitan Noli Villarosa sang Barangay Tangob, si Capkem Piramo sang Barangay 19, kag Barangay 11 Kapitan si Madam Tasan, no? Amunang diri sa Bacolod, while sa Negros Occidental naman amuning Barangay Kapitan sang Tuoy Himamaylan, kag sa Banwasang Tubuso may isa man kag Calatrava, may isa man mga kaaksyon, no? Bali anom sila tanan. Kay ang isa nga taga-probinsya sang Capiz daw nalakip diri sa listahan, no? Sang Negros Occidental nga taga-Capiz mga kaaksyon. Ay kasadya, no? Ting iban sina, posible may masunod pa, no? Kay may mga late pangagin pang sumiter ang Criminal Investigation and Detection Group nga mga complaints. Mga muyoon lang sang iban to nga ang kwan sining ginpangakusaran magkala-dismiss lang, pero kung hindi gid ate amuning sigahom ta nga maparihas man sila sa una nga anom ka mga barangay officials or barangay kapitan nga nagpangatubang sini mga kaaksyon. Ay puwerte, pobreng alindahaw. Samtang sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, Cadiz City Health Office kag Cadiz Emergency Clinic liwat nga gin-lockdown matapos positibo sa COVID-19 ang isa ka nurse. Samtang sa balita naman sa La Carlota, 35 anyos nga lalaki ho nadakpan sa buy-bust operation sa La Carlota City PNP ginpasakaan na kaso.
Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon de Naboso, 89 ka mga punong barangay sa Pilipinas ginsuspende bangod sa anomalya sa SAP, pito dire gikan sa Western Visayas. Samtang Christmas kag summer break sa kolehiyo, posible hindi madayon bangod sa pagbago sang academic calendar. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Kag bantayan ta ang pinakalatest nga COVID-19 sa bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan sa dili ginamang madugay. Sige, sa mga kaaksyon tang monitor na via Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod, ina-acknowledge na namon kamo. Karon dugay-dugay lang mga mensahe ninyo kay mahinang kalaban. Karon dugay-dugay lang kaya tagan ta na igtalupangod mga kaaksyon, no? Sa Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Kag sa mga kaaksyon ta via website nga naga-monitor man sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph kag sa aton sining YouTube channel sa Aksyon no Radyo Bacolod. Gina-acknowledge na namon kamo. Doga ka kipaw-kipaw din akon nga ginaduso dito maro. Doga ngik-ngik, doga ngik-ngik siya. Kakadula-dula siya. Mayo ni guro nga tuhilo naman siya. Doga unan offside. Sige lang. Sige. Karon dugay-dugay mga detalye sa aton sining mga ginpang headlines sa inyo. Mga kaaksyon namon sa kanginan. Daligid lang kay matagtapila ka mga commercials. Standby sa aton sining mga kaaksyon mabatian sa dili ginamang madugay mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige. Daligid lang mga kaaksyon na kay namyaw ta di anay ho. Kay Inting Biboso, may lang pagpamatidra sa Celine Homes. Thank you so much Inting Biboso kag kay Heaven good PM lang. Kay Bilin Salaw may lang pagpamati, no? Kay Bibing Dagia Bautista Celine Homes. Ano ni siya? Inyo na lang ang MECQ gamusa, hindi kuya kagwa ti hindi ko kapuli sa balay ko kay wala ko MECQ Estefania. Ano ning botsing ganon ni Bibing Dagia Bautista? Hindi siya kuno kagwa sa iya sining nga balay kay ano ni siya man basi kung may quarantine pass man ikaw pwede man ikaw ina makalarga, no? Pero wait mi baluan ko na no gidang botsing ganon mo Madam Bibing Dagia Bautista, no? Lolita Bawiga may lang pagpamati. Madam Elizabeth Kiatson Sacares dala sa Bacoor, Cavite may lang pag-monitor. Kay Zet Alunan may lang pag-monitor. Shoot out lang sa Alunan and Nansan family sa Talisay. Good PM lang, no? And kay Rolin Iskander Villanueva watching from Beira, South Africa. Nakadiya, sir, sa MB Prosper B crew and officers. Thank you so much, Sir Rolin Iskander Villanueva sa MV Prosper B crew and officers ara sa Vera, South Africa. Thank you so much, gid sir. Salamat gid kaghalong kamudra, no? Matig-a sila tuan kay nagkadto ko sa bata ko sa Mansilingan. Siling ni Bibing Dagia Bautista, no? Ginasunod mo lang na nila, ma'am, ko na nung kasuguan ta. Anong tanabi karon kung way kita sa nagakaigo nga dokumento, especially nga mga IDs, documents, and home quarantine pass, sundon tagid na ko na nung ayo sa ngaton sining nga mga otoridad, no? Kay Christopher Gonzaga Masmela, mayong udto lang niya gata sa Rex. Thank you so much, Christopher. Kay Jocelyn Libon Dispoho, may lang pagpamati, ma'am. And
Sa kay Christopher Corsega Masmela. Okay? Thank you so much, good sir. No? Kay Joy Drilon, may lang nga pagpamati Joy. Joy Drilon. No? Kay Apo lang, good PM lang. Kag kay Carl Niel Ron Manaay. No? Gapamati. Gid. Kay Lolita Bawega. Kay hasta subong, wala pa kami kabaton. Lolita Bawiga. Fidel Togle Ortega, good PM lang. Ako aslang ko kung sanong second batch ang SAP. Naka-second batch na kita. Manog third batch na gani kung mayara. Ang tagtaganay sang pagkaon, bugas, dilatas, kagiban pa, para na sa mga less fortunate nga mga kaksyon. No? Coordinate lang kamo sa barangay nga concern ninyo. Parang bisan paano matagan kamo ideya, Ma'am Lolita Bawiga. Sige, kay Aldrin Limaco. Toto Aldrin, may lang nga pag-monitor. Kamustang inasalta sa Ninas Rose? Ox lang. Toto Aldrin Limaco, kag sa mga boys sa dira, kag sa kay Madaman dira, sawa ni Sir Aldrin Limaco. No? Carmen Estrella Bravo, may lang nga pamati. Tito Ans ni, ang akon lang pwede man ang number coding sa mga dipasahe nga mga jeep at even scheme man pareha sa mga nagaulubras. Skeletal force man lang at least hindi man mawadan income bisan naga-observe kita sang MSCQ. Gani man sir, no? Base pa man lang may mga progress niya. Marian, may lang nga pag-monitor. Marian, no? Kay Renante Arbiliar, no? Mayong buntag sir, watching from San Carlos City. Greet ko sa Abiliar family o sa Guerrero family sir. Salamat sir. Amping sir. Kamu tanan diya sir. Ayos, thank you so much sir. Renante Arbiliar, no? Kay Rose Guevara, may lang pag-monitor. Kag tamyaw lang si Father Yas 72nd birthday. Subong nga adlaw dira sa Maria Elena, Barangay Dulao, Bago City. Sa Father Yang si Roberto Guevara Senior. And Maria Elena Dieret, good PM lang kag kay Sir John Villarosa. Ayos, sige, karon naman dugay-dugay, ang iban mahina ang kalaban. Aksyon Balita, Banat, Buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 11.50 na nga tunuras 11.50 na mga kaaksyon. Ginasigahom tananing halos kalabanan, nakachibog na, nakatimo-timo na. Ang iban sini nagahimos pa, no? Sige, ang iban sini ara lang sa ilatag sa ka mga pulian, nagapanghimos, nagapanglaba, nagapanglimpyo, no? Nanti Sabado. Katuan tanong-dugay ang balita gikan sa News Center pod kay Aksyon eden Aboso. Diri kita nay ho sa para sa aton sining complete management sang inyo liver detox. Kinahanglan ta nga mag-DTX 500 cup
Tang balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Eden Aboso. Ini may kangtanan sa 89. Hindi lang ni taga Bacolod kag Negros Occidental. Tanan nga mga areas in CR Region 7 kag iban pa nga mga regions, no, including ang Region 6. Diri may anom ka mga taga Bacolod kag Negros o na nga anom ha. Ang pag-insindi ko nga hindi tanan-tanan kay kadamo sa gin-file sang CIDG Bacolod kag CIDG Negros. Pero ang pinaka-latest nga nagwa 89 ka mga punong barangay sa Pilipinas gin-suspend bangod sa anomalya sa SAP ining Special Amelioration Program lato kag pitodre gikan sa Region 6 isa sa iban nga probinsya sang Rion Science. Mayara pa na lakip gani sa ano to nga kwan man in CR o Region 6 man lang kapis to nga probinsya mo. Nagtala lang ang listahan nila, no? Pero i-check tayo na karon dugay-dugay pero ang piho ko dre anom lang sa Bacolod kag Negros. 3 sa Bacolod kag 3 man sa Negros Occidental. Christmas kag summer break sa kolehiyo posible hindi madayon ho. Bangod sa pagbago sang academic calendar. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita nasyonal gikan sa News Center upod na kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, mayungod to. Happy Saturday, Action Rex, kay sa ato naton nga mga ka-aksyon. 7 sa 89 ka punong barangay sa bugos nga Pilipinas ang ginpapanaugan sang suspension orders ng Office of the Ombudsman bangod sa anomalya sa Social Amelioration Program ang gikan sa Region 6. Naibaluan lakip sa mga nasuspend sang 6 ka bulan amo sanday punong barangay Tezardo, Tejada sang barangay Tuoy, syudad sang Himamaylan, Negros Occidental. Kay Tejada ni do na news naman nga na-dismiss to. Correct. Kay daw ginfilean ni siya sang reklamo kag sa prosecutor's office lang sang probinsya daw na kuan ni daw na dagdag na ning reklamo sa iya. Daw Correct, gismiss Action ini. Rex. Basi galing na late bala ang mga report sa ombudsman. Ginasubmit na sang abot DILG nagasumiter sa ombudsman sining mga reklamo. Yes. Tapos pagbalik dire, amo na nga nakitaan sang probable cause sang ombudsman nga dapat ipaidalom sila sa suspension. Amo na siguro. Ay correct. ito kung paano nila akomodar ang kay Kapitan sinang sa tuoy na? Tejada. No? Kung paano nila. Luwas kay Tejada, sino pag-inaksyon na din? Ara pag-inaksyon direct si Romeo Sultan sang barangay Salamangka, Toboso, Negros Occidental. Sino to? Si Salamangka. Romeo Sultan sang barangay Romeo Salamangka. Sultan? Oo. Romeo Salamanca. Sultan sa barangay Salamangka, Toboso, Negros Occidental. Ang next dira si Ruel sa Bikil sang barangay Kabungahan, Banwa sang Calatrava. Amo na sila Action Rex ang 3 ka mga punong barangay diri sa Negros probinsya. Occidental. Sa syudad sang Bacolod, nadala sa suspension ang ginpapanaog sang the Office of the Ombudsman amo sanday Evelyn Taasan sang barangay 11 syudad sang Bacolod. Sikap Evelyn Taasan? Oo, sang barangay 11. Barangay Kapitan Kim Piramo sang barangay 19. Kaga ang isa ka name barangay amo si Kapitan Noli Villarosa sang barangay Tangub. Okay. Sila ni Action Rex ang 3 man sa Bacolod kag 7 sa Western Visayas bangod nga may ara sang gikan sa Panay Capiz si Kapitan Tito Dipon Barnuevo. Si Tito? Si Tito Dipon. Dipon. Tito Dipon Barnuevo sang barangay Linaw, Panay Capiz. Amo na sila Action Rex ang 7. Panay na sa? Panay Capiz. Panay Capiz. Oo. Banwas ang Panay sa probinsya sang Capiz. Oo. Amo na siya Action Rex ang 7 sa 89 kapunong barangay sa Pilipinas. So wala nagpaulihi. Pero daw may ang ara Region pa da 6. action din mo i-check ko bla daw may ara pa na da Capiz mo sa primero ko blang agin padala daw may Capiz pa na da
balita, galing kay ato siya na impon sa Babaw. babaw nga ibang blado in CR kung region 2 or nano. I-check ta na Action Rex ha. O kay may iban pagidaan 12 man sa sa Region 1. May ara pagid sang iya man ka NCR kag may ara man iya sang Region 2 Action Rex. So kadamo-damo sa mga sa mga pangalan nga ginpadala may ara mga nipulo sa Region 2. Oo, amo na siya. Region 2. Oo, kadamo-damo Grabe, no? sila Action Rex. Ti na-shock gini sila subong. Ti laban. Kay- Why sila mag-expect sa nimo unless kung gamos-gamos mo ning pagpanagtag pero ti magamo ni ka damos ang tagtaganay do hindi maniguro magkuha ng mga kapitan galing kay ti ambot ko na nung pinakarason gid nga nagpagwa sang resolusyon ang Office of the Ombudsman nga papanaugan gid sila sang suspension nga anom kabulan Yes, correct it Action Rex, pero ti hamak man kabulan, pero may mga nagakomentar pa to kaina sa posta nga suspension lang dapat termination. hindi Termination ako no. Pero ti maagi man sa due process ang Maagi man tanana. kay hindi man na nagakulugan nga 6 months suspension may mga processing pa na kung ma-filean sila kaso kung hindi. For the correct. meantime nga process ang kaso, ipaidalom sila sa suspension. And after sang processing sang kaso, either dismiss or Kumasaka, gid Action kumasaka. Rex, Gid kay oo. may tendency ning nga ma-appeal pa ning barangay, punong barangay action Yes, mo. dapat gid Action Rex kay ti syempre may ara man na hindi man tanan kuno Action Rex nga mga barangay kapitan di man ni sila tanan nga nalakip di ba laki sa abi kulang lang sa mga dokumento man sila o kon mas grabe man ang mga pato-pato man to or ebidensya sang iban. Excuse me. Tiyan mo to Action Rex ang hambal ginmanduan naman ni DILG Secretary Eduardo Anyo ang tanan nga alkalde sa mga banwa kag syudad nga ipatuman ang suspension kung ila na mabato ng order gikan man sa opisina sang ombudsman. Iya man ginmanduan ang DILG regional kag field offices nga sigurohon nga ang mass suspension ang mapatuman base naman sa insakto nga proseso. Sa piyak nga bahin, ang PNP-CIDG ang naka-file na Action Rex ang kaso kriminal angot sa gihapon sa SAP sa 447 ka mga individual. Sa 447, 211 dire ang elected local kag barangay officials, 104 ang appointed barangay officials kag 132 ang civilian co-conspirator. May mga listahan kita Draction din, no? Yes, correct Action Rex. May kita sa mga pangalan sa mga nagkalain-lain nga mga punong barangay nga May Region 8 ginapapanagan. pagali Drio. Oo, do halos kompleto Action Rex no. Oo. Damo-damo sila. Damo-damo ka tama. May mga Region 9 pagali ni. Oo, kompleto. Region- Do taga region guro do may Region ara 4 gid. das A. May ara man. Do Ay, halos kadamo kada din, no? region Action Rex may ara. Pero ti anyway sa muna tanan nga ginakibot gini sang tanan papagwa ni Action Rex sa mga kay actually kay ina sa iban nga mga websites bala wala iya sa mga pangalan Oo. nga ginpagwa ni sila. Pero subong niya sa aton kumpleto ni. Oo. Galing kong lawagon tani isa-isa. Basi mabos. Basi maubusan tani oras. Kada mo damo gid Action Rex dan may ara pa mga barangay 181 na. Ang sa Region 7, isa lang Isa taga barangay Kankawas, San Jose Negros Oriental. Oo. Isa lang na. Si Barangay Kapitan Mercedita Oy, sang barangay Kankawas, San Jose Negros Oriental. Oy. Muna, isa ka Oy. Oh, nagkapang-oy sa oy. isa ka nalakip sa Region 7, no? Isa man lang ning galing Oriental di action din. Oo, pero grabe Action Rex ni no kay ti ang ginlambutan balas ang sap-sap ni. Do grabe gining sap-sap man ni sa aton nga mga officials ni kasang Isa man galing taga Region 6, no? Si Tito Dipon amo na Bagnuevo, siya. Oo, taga sa Barangay Capiz. Linaw sa Panay Capiz. Oo. Isa lang ni gali. amo na siya. Isa lang sa taga Capiz
3 sa Negros, 3 sa Bacolod. 3 sa Bacolod. Oo. Do 7 lang sila kabilog ni. 7 lang sila kabilog. Yang kay Kim Piramoy nagduwa niya nga address siya. Gindoble. Na-typo lang siguro. Basin taypan siya. Hindi man. Hindi man garo Action Rex. Pero tiya mo na siya ang aton nga nahibaluan man subong nga aga Action Rex kay ti bag-o lang gini nagwa pag gwa gani dahil gin post naman dahil sa aton social media account. Oh, pero ti mabaloon ta na kay ti na-interview man to siguro ni Action Alvin karon ang iban nga mga punong barangay nga nalakip sa diri nga listahan. Sa dugang pa naton nga balita, Action Rex nagapati naman niya ang Commission on Higher Education nga wala nasang patigayunon nga summer breaks o kun weekends off para sa mga estudyante sa kolehiyo bangod sa pagbag-uman sa academic calendar tugas ang COVID-19 pandemic. Sunod kay Commission on Higher Education Chairperson Prospero De Vera, ang colleges kag universities ang may kinamatarong nga mag-implementar sang pagbag-o sini sang ilang nga mga schedule. Lakip na Direction Rex ang pagpaiway sang summer breaks nga ginapatuman sa bulan sang Marso tubtub Mayo o kon Christmas breaks nga ginapatuman sa kada Desyembre. Dugang pa ni De Vera, pabor man siya sa plano nga magpatigayon sang klase kada weekends lakip na ang Domingo nga adlaw. Tiyang balila daw wala na kuno rason nga may Christmas break pa Action Rex kay tiyang balila kung baga sa college bala. Galing kay ti daw break naman lang ni tanan. Oo, ara na tanan sa balay mo. Christmas break. Oo. Why na kay pila man lang ng Christmas break nga isip-isipon mo, daw 2 weeks man lang na. Oo, tiyan mo ng point nila, Action Rex, nga usually ginahatag ang Christmas break sa mga estudyante. Kay, example, bigay eskwela sa Bacolod, nga taga Sipalay, siya, tikinanlan niya magpuli. Pero tikayara naman sila subong si ila, tagsaman ka pa ni Malay, hindi na kinanlan. Short na sa kwan. Why na kinanglan, guro? Oo. Christmas break, sige-sige na lang. Oo, bisan December 24, mga klase ito, Jab. December 24, ya, why wala, sige, class. Kag 31, why gina sa iya, kag 1. Base malaga, gasugalaw sa New Year. Miss, ano to, ambal mo, Miss? Hindi ko ka ba? May aragin na, mga isa kadlaw mo. mga red sa kalendarya, mga pula sa kalendar, pwede gid na, mga isa lang kadlaw. Oo, pero ti, subong nga estudyante, do mga nakaamat-amat naman adjust sa mga online classes. Kagang signal na lang, why gid ma-adjust, no? Oo, okay, ang tanan nga signal nakadto kay Liza Soberano, Action Rex. Wala to siya kuno problema sa signal niya. Gani. Pakadtoon taguro si Liza sa balay ay. Kabudlay. Para magkadto na. Pero ati anyways, amo pa na gina-workout man sa aton government kay timis ka ng hindi lang man estudyante, kundi pati mga manunudlo, Action Rex na budlayan kis asang connection, no? Tingala, estudyante, tingala, mga ginikanan, nagtulog na ng bata ko yun may klase. Tulugan ng bata, may klase. Gali kay way na wala signal. maestra. Wala pagin maestra. Way man signal. Wala na signal, nan. Ang perde pag Action Rex, mga brown out, balakis at hindi makapadayan sa klase. May generator ang balayan. Oo, perfect. Para sa akon nga hinablo sa ligad ang iya nga mga classmate sa iban nga lugar din sa Bacolod nag-brand out, tatlo na lang sila. Ting may strike hindi man magklase kay kuno masulit-sulit lang ang ilang istoryahan na ipag-abot naman sang iban. Kaluluoy gid mga estudyante subong no. Okay lang kung sophisticated ang communications mo kagang linya mo, okay gid. Ti mahulat-hulat lang sino sila. Dito? Dito tayo. San ang si dito? Action Marlo na makasabat. kung saan. Wala to. Action Marlo. Sili ko kita Action Mar. Titiri kita Action Rex sa COVID-19 update naman niya sa bugos nga kalibutan danay. Naglamot na sa 28,656,122 ang COVID-19 cases diri sa bugos nga kalibutan. Kag sa nasamit nga record, 20,581,756 diri ang mga naka-recover. Samtang naka-record na sang 919,703 ang nagkalamatay. Kabay pa hindi na ni maglambot isa ka milyon. Gani man. Kag sa ato naman nga Philippine COVID-19 Update Action Rex, sa karon naglambot na sa 252,964 ang COVID-19 cases nga na-record diri sa Pilipinas, pero sa nasambit nga record, 62,250 lamang ang active cases. Ang aton nga death toll diri sa Pilipinas ang naglambot na sa 4,108.
Samtang ang naka-recover ang naglambot na sa 186,606 ang mga naka-recover sa COVID-19. Sa Negros Occidental kahapon nadugangan sang 73 ka panibag-o nga kaso. Rason nga sa karon naglambot na sa 1,753 ang COVID-19 cases diri sa Negros Occidental. Nadugangan man sang 3 ka recoveries kahapon sa Negros Occidental kag sa gihapon sa Negros 3 ang napatay. Sa Bacolod Action Rex 86 ang panibag-o nga kaso nga na-record. Rason nga sa karon mayara na sang 2,357 ka COVID-19 cases diri sa Bacolod, 98 ang new recoveries, kag may 5 man ka mga napatay sa record sa sulod sang isa ka adlaw. Sa Western Visayas, 261 o kung 261 ang panibag-o nga kaso kahapon. Rason nga naglambot na sa 7,144 ang COVID-19 cases diri sa Region 6. Sa nasamit nga record, 3,292 diri ang aktibo nga kaso. Kag kahapon, may 8 naman nga nagkalamatay nga na record. Rason nga naglambot na sa karon sa 109 ang death toll sa Region 6. 154 naman ang na-record nga new recoveries kahapon nga adlaw. Kag sa karon mayara nakita sang 3,743 ka-recoveries diri sa Western Visayas. Siling ni Dundin Cabo, siling niya SAP Dead Money, Good Non, Action, EDREX. Grabe May love team. Grabe pag idyang iya. Ano naman siguro mag-type sang Eden kag Rex. Amo lang na siguro. Amo na, nga pa komplikado pag hindi ang kalibutan kung pwede man lang mapanubo. Sige lang bala kay Dundin Cabo na mayari pag hindi sa kay Rodney Harder. Good PM Action Rex kanami sang star nga pink techno nga earrings ni Action Eden. Perfect. So thank you so much. Kita pa no? Kita mo pa no, sir no? Si Star Rodney Harder, ano na siya ya, listener to Action Rex. Yes. Fan ini siya sa Action Radio, no? Kadamo pag ito. Kadamo. Eden Galactics Princess. Siling ni Felix Sapero. Ano ko no? Eden, Action Eden Galactics Princess. Grabe, na ginayang, hindi niyo mapapatami. No? Pero tuya, kasi matuyawan mo sa opisyon nyo. Wala ko di malaman ng May luy, sugtong galing si Felix sa pero siling niya, hura, hura. Hura. Grabe ba? Do sa tribo na tanihaw. Sige. Pero salamat kita sa inyo nga pagpamati. Mga balita kag-update, gikan sa News Center, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sang Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time las 12:09 ng aton oras. 12:09 na mga ka-action. Kabayon ta nagka-timo-timo na kamo sang planyagahon nyo da. Ang ibandra kung dugay-dugay pa, sige lang, pamati lang sa Action Radio Bacolod. Sige, kantuan ta na yung balita ni Action Alvin Graba, mangisayod tanay sa aton sining palibot sang syudad. Kamusta untang mga border checkpoints. As of this broadcast time, plus ang balita sa Barangay Tangub, may reaksyon dre si Kapitan Olivia Rosa, parte sa handa kuno ato bangon siya. Kag batunon ng suspension order nga ginpapanawag sa iya sang Office of the Ombudsman angot sa maanomalya sa Social Amelioration Program o KONSA. Yari ang countdown sa report ni Action Alvin Graba sa Patrol. Action Alvin. Aksyon Rex ang patrol ari diri dampi sa area sang circumferential road pang home site sa sining tinunaksyon Rex medyo nagkurukanay na ang dalagan sang trapiko diri sa area tong sa diin subong sini ang mga kapulisan mismo no sa idalom sa police station number 4 ang padayon man nagsilrek sa patigayon sang ila sining pagbantay sa lugar kung sa diin isa diri kaga ini ang ining kuan action rex ang ginapamuluan mismo Staff Sergeant San no PO3
Sun Action Rex nga mo mismo ang nagapamuno diri. Pero si Sun Action Rex siya man mismo no ara San nga issue na, di ba? Yes, Action Sun Rex nga no, adlaw. SUN. Oo. Oo, kung makita mo sa atin sining ganing Facebook live ang kay kulang ni sa tao sa kita naton. Kay ari kita ang Action Rex sa may tunga pala na yon, kunti may tent diri dampi. Oo. Ako daming tao diri sa tent. Ang mga pulis ara tunga. Isa to nga. Oo, ara din sila sa kilid ang iban nga patigayon pagchekyar sang mga papeles sang iban nga mga salakyan, salakyan nga mga truck pala. Ang iban nga mga auto kag amo ni ang gina-chekyar man sang mga kapulisan kag while ang iban diri nga mga tracking Action Rex halin iniya sa southern part sang siyudad sang Bacolod kag going ang iban pakadto sa kung sa Pier Action Rex diri ga agi kali ang iban while ang iban halin naman sa west direction pasaka sa east sabi mga private nga mga salakyan ang nagalabay diri. And ang iban nga naman kay Daway naman siguro sa pampubliko nga salakyan dang nagalabay mo bisan pa Why? sa mga mayor nga dalnon. Yes sir, wala na gid sang pampubliko nga mga salakyan nga halin sa kwan diri sa siyudad sa Bacolod abi nga nagabiyahe kay bawal man pero kagi napakita nagatindog man diri Action Rex kumbala may mga salakyan di pasahe tricycle may galabay. Pero ini mga tricycle Action Rex ang ila sining nga mga pasahero ila man Man sa pamilya nila. Oo, pamilya nila nga nagpanindahan abi. Oo, kag ang iban may ara man sila sining home quarantine pass, no? And ang mga kapulisan man kung subong sila sa aton sina Facebook live tracing kita sa my home site Dampi. Jutay lang gid man sa karon ang nagalabay nga mga salakyan. Tuod no. Oo, Kay nasa nga paglabay ko na damo-damo pa, subong jutay na. Oo, jutay na lang Action Rex. Basiga panyaga pa mga sila. trucking, nga nagalabay, gina-checkyar lang man diri Action Rex, ang ila sining nga home quarantine pass, no? Amo ni ang gina-checkyar nila, while ang iba naman nga mga salakyan halin sa north nga bahin, sang probinsya, diri man nagalabay, passing through gyapon sa circumferential road pero wala na gid man siling biya nga ginabantayan masyado Action Rex kay laban diri mga tracking ang auto layo pa ginasinyasan ng sang pulis nga ang magtong may mga salakyan bala ginasinyasan sang ilay siling nga QPAS. Okay. Para kung kwadro ginasinyas nila. Oo, daw kwadro ang ila sini nga ginasinyas. Gali kay QPAS ng butsing ganon. Liog ta prepare sang QPAS ninyo. QPAS abi. Ipakita na daan para hindi uyang sa chimpo. So ipakita na nila, kagamo na Action Rex, check yaron makadali. Then after that, okay na. Try sabi magwa kita kay subong niya. Mainit diri sa atong nga chimpo. Hindi magpainit kaya ang imong amox da masablaga na karon. Oh yes. Oh yes. Ang aton kini nga amox siya kay perti kainit, luoy gani kita sa pulis. Oo, gani. Tigali mga pulis lalo mga bataon pa man. Mga bataon pa mga pulis ranggo PO1. Oo. Oo, kasi niya sila yung layo pa lang, ang daw 4 pa lang nga, puro nga sinyas. Okay, pas mo, prepare. Ang inyong dokumento, prepare na daan para hindi maglangay. Pero subong siya ang salakyan sa circumferential na milag-pilag na. Yes, mamilag-pilag na lang action pa-north, no? Pa-north kag pa-south direction, even pa central nga portion, pa bukid kag pa baybay. Oo. Marutaw-hay gawa Action Rex. Unlike kagina, nga madamo sa mga salakyan nga pila kay actually nabangkot kita kay Police Staff Sergeant San sunod diri kay Police Staff Sergeant San ang pandiriya ang peak hour nagasugod sa mga tag alas 7 hasta alas 9. Correct na. And then sa hapon naman alas 3 hasta niya sa alas 6 Action Rex. Pero ining Sabado niyo ba tiyaga ko jutay gid guro salakyan dang mag-agi man.
gani man jutay lang ang mga salakyan kay ang ginahimo nila diri body system bala. Kung ara ka facing ka abi sa may helmet siya, facing ka abi sa home site, duha ka police sa circumferential naman go facing towards north, duha sa south duha man, while sa piyak naman kung sa east direction duha. So medyo madasig action Rex plus pag ginupdan siyang mga katapo bitaw bala nga nagabulig man sa election Rex. Init damo lang galing kay medyo magahod mga salakyan. So para mo yung action Rex ang pinaka mga sitwasyon diri naman sa area sang circumferential sa inner border, no? Ang inner border nga napahamtang diri sa Barangay Villamonte. Masako kagina kita naton si Police Major Charles Sever. Halin ni siya sa may helbit sa Dampi, naglibot lang makadali diri sa area naman sang circumferential kag magapadulong sa another area nila sa may Hilado, Burgos. No? Kay tatlo gali ang ginabantayan nila di. Siling ko gani, sir, kamusta? Naka 37 Amo ning sa Burgos? Anong area ning ilan eh? Ang area ta subong sa circumferential. Hindi pero ang area sang police station 4? Burgos, Burgos Hilado, station 4 pa. Oo. Magluwas na may ara sa may Helvitsa ayon. Sa may Helvitsa. Oo. Kagdra sa circumferential road sa may home site. Yes, sir. Bali tatlo, Action Rex, ang ila sining AOR, no? Sa pati, siyempre, kung halin sa may east direction, may araman sa Granada, Dampi, Alangilan, diri ginabantayan man sa mga kapulisan sa idalom sa ukon sa may Helvit sa Action Rex. So far, amuni ang pila ka mga sitwasyon diri sa area, sa Barangay Villamonte, dugang nga mga balita Action Rex sa patrol. Sige. Basi gusto mo kay si Kapitan may reaksyon siya mo? Gali. Oo, si punong barangay Noli Villarosa. Yes, Action Rex, no? Noli Villarosa. Sa din sinusaya kay isa lang sa mga barangay kapitan nga papanaugan sang 6-month suspension, no? Yes, Action Rex, isa na siya sa kapitan si Pero Noli as of the Villarosa. latest, wala pa sang official nga komunikasyon nga nabaton ini sila. Yes, sir. In fact, sunod diri kay punong barangay Noli Villarosa nga sa karon nagahulat man siya Action Rex sang official nga sulat nagikan sa ombudsman nga kumpala ini siya ang suspended in relation sa sining kaso nga in relation sa wala kamatayan balang SAP o Social Amelioration Program din suno kay Villarosa nga handa ang iya sining nga panguluhan nga batunon ining suspension na order nagikan sa ombudsman pero suno sa iya may manggan ini kay challenge ni sakon. Number 1, makapahuway ako. Bilang kapitan, makapahuway ko ya. Sini kung wala sang suspension without pay bla? Nga, isa pa na. Kaya makun mo na anom kabulan niya, way ka kita dra? Oo, maano ka da. Okay pero lang siling may niya. mga ginasaligan nga iban nga obra abi pero kay Kapitan Noli Villarosa ambot kung may negosyo na sang iyaman. Amo man ang hambal niya Action Rex, makatutok na kuya sa ako negosyo. Good. Oo, kapalo ka. Hindi, why ka masuspended eh? Oo. Siling niya, number 1, challenge sa akon, ikaduha, matuto ko sa ako negosyo, kaga ini maayo man para magkapahuway man ko. No problem kung isuspender ko. No problem. Okay lang. Man ang pahayag Action Rex, no? Ni punong barangay Noli Villarosa sa diin ini siya ang nalakip sa mga opisyal balasang barangay. Sa Ginsuspender bangod man sa violation sang Anti-Graft Corrupt Practices Act and Bayanihan to Heal as One plus ang violation man sang Code of Conduct of a government official and employee. And sunod diri sa Action Rex nga lantaon-taan man mangin performance ang iya sining first kagawad granting sunod sa iya senior citizen naman. But anyway, ilang taon tayo
kung ano magihuman o mahimo sa barangay nga wala ako nga nagapangalagad sa ila bilang kapitan. Ari ang pahayag ni punong barangay Noli Villarosa. Alin sa akong barangay, hindi ako maganegosyo. So, mas better ako yung okay lang kitsyakon, masuspend ko. Para mabalaan mo sa tao, kung sinugid ang end of the day, makita nila kung ano kita konsala, no? So, wala kay problema. Kaya nga, damo man ko ang negosyo nga nagbuot mo, hindi ko ka-out of town, hindi ko kalakat. So, okay lang kuya, wala ko problema. Kaya nga, no? So, ako lang, hindi man niya big deal sa pangabuhi ko, pagkakapitan, no? Hindi niya big deal, no? Ang ako ni pagsunod ko sa politika, hindi naman ako nasuna, no? Hindi kaya naman ang tanga hindi magdaog. So, nag-intra kita. But in my whole life, no, wala man kita siling nanamian ko pagkakapitan ko. Galing kay ara na naes pamatasan ko, nga gabuli ko si Sig Parias ko, no? But wala ko yung siling nanamian ko abino nga magkwadya sa politika. Kaya ako sa una, hit ko gid man yung politika, no? So, mas maayo man gani nga makabulo bakasyon kita, makapuway-way, kaya wala man problema. Sa ako na hindi big deal sa pangabuhi ko nga masusunod ko. Isa sa mga nanging basihan sa aligasyon nga hindi ko nipatas ang paghahatag man sa distribution. At ilang taon talang kaya may lawyer man po, no? But ako honestly speaking, hindi na big deal sa pangabuhi ko nga kung masuspend ka, no? Kaya nga kung masuspend ka o kung masuspend ka, mapatay ka na tayo, ano kitang problema, no? Kaya may mga basihan, at ilang taon na to, no? Challenge ka buhay ko, but may part siya wala, di ko yung galain, buot kung ano na kung masunod. Wala tonta, yung makita, tama ko ako wala ko problema, kaya mas mayom na gani, kung ano matabo, kung wala ako, no, sa pagpadlagan sa barangay, no, kasi number 1 kagawad ko, senior citizen natin, this time, pandemic, ang gagiho lang din nga kagawad, isak bilog, si pro senior citizen, anong magwa. So, kung bakasyon na sumugay ko, bed ko rin at Mayo. Mayo kung bakasyon kay COVID, no? Action Rex ang pahayag si punong barangay Noli Villarosa. Actually, way pagkabaton si Kap Noli Villarosa sang komunikasyon gikan sa Office of the Ombudsman nga panaog nga ipaidalom siya sa anong kabulan nga suspension. Yes, Action Rex. Wala pa siya sa may official nga dokumento nga nabaton gikan sa Ombudsman Disay with punong barangay Tesardo Tejada. Sang tuoy mamaylan nagpakigangot man kita sa Action Rex nga sabihin sunod sa iya wala pa siya sang opisyal nga sulat na baton gikan sa ombudsman pero handa man siya nga basahon ang kaundan ang sang siling sulat in kaso gid man may ara pero sunod sa iya nga natingala siya mismo Action Rex nga analakip ang iya siling nga pangalan nga sa suspension o kung sa nga na-suspender abi nga mga punong barangay diri sa Negros when in fact sunod sa iya na-dismiss na ang ininga kaso na-dismiss na sa korte ang ininga kaso after nga nag-file sang affidavit of desistance ining 5 ka mga persona nga nagreklamo against sa iya kat sila mapagid ka mga miyembro o kung sang opisyal sa barangay kat ang BHW pero ginklaro man diri ni Kapitan Action Rex nga sunod sa iya mag-anong kabulan, mag-effective September 15 ba? For example, September 15 or 14, galigway pa man sila kabaton sang komunikasyon. September, bali by March, April, mabalik siya. Next year. April. Ang papay sa December ya. Amo na. Kung magampalya nga Maninoy, Merry Christmas. May lang ang pag-monitor kay Sir Gary Amirela ho Sir Gary, monitor si Sir Gary Amirela. Oo. Amo na, December. Lain mag-December, magambalya nga Maninoy ko nga kapitan nga gwapo. Merry Christmas. Pero suspended. Tigani man. Ilang taon ta na, kung ano nang matabo sila, ano ginang kabangdanan sila, ano naman? Yes, Action Rex. No? Si Kapitan Tejada, nga sunod saya, i-consulta niya gyapon, ang kung in kaso man, may maabot na suspension order, ini
konsulta sa iya sini nga abogado in relation diri sa piyak sini nga na-dismiss na ang ini nga kaso. Portion lang action Rex sa nga pahayag ni Kapitan Tizardo Tejada. Na-dismiss na yung kaso. Pag-dismiss ang kaso na natingala na ni ko nga na-updan na sila sa suspension nga 6 months. So, ang ombudsman, may man kapadalalit yan sa hapon nga subina kung ano nga proseso. So, ang sila kung dapat iban, mismo, wala katiway ko kabalo kung ano ang number of days sa invite na nga kaso. So, muna sa po ang inahulat-hulat kung i-sirti na nila ang ilang 6 months suspension. So, ako nila taon kung ang suspension na laging nila sa ako sila talaga sila na. Aksyon na Rex kabahin gid lamang sa nga pahayag ni Kapitan Tejada kung sa diin sunod sa iya actually na sabat na namoning aligasyon mo, dismiss na ini, wala na ni problema, and it just so happen siya mismo natingala kat nakibot nga nalakip ang iya sini nga pangalan. Balita, report sa patrol with aksyon na ni Kiraw ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:28 ang aton oras. Standby sa report ni Aksyon Art Tayhupon kag Aksyon Marlon Hinubia. Daligid lang ha, balikan ko lang kamo dugay-dugay sa dugang sining nga mga informasyon. Daligid lang niya. Palo suton tanay, ha? Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:29 ang aton oras. Balik kita diri sa aton sining pagpangalagad kadto antang balita gikan sa Bacolod City Government Center. Upod na kay Aksyon Art Tayhupon trabaho sang mga contact tracers. Mas nga ginpasanyog sang syudad batok sa mga persona nga nagpositibo sa mass testing apang wala na nagkooperar sa mga otoridad ho. Di na nisla subok. Kagiban pang mabalita gikan sa Bacolod City Government Center, we have Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Ang trabaho subong sa mag-contact tracers Action Rex ang ginapasanyog sunod diri kay City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Sa din ang pinaka-latest subong gin-check naton kay Councilor Renisito Novero kundi 38 ang hindi makita, hindi malocate, nagligad ang adlaw. Subong 28 na lang ini silang nabilin nga ginapangita pa sa mag-contact tracers sa natungdan yung mga barangay timing man nga bago ini sila nakagraduate sa ila sining seminar upod kay Mayor Magalong the last day. Now, sunod diri kay Attorney Joselito Bayatan ang ginahimo nila subong tiyang pagpangita gisiri sa ila kay ang order actually sa Manila sa National IATF nga polisiya nga dapat nga ang tanan nga mga nag-positive hindi na pag-i-home quarantine kundi dalon direkta ini sa isolation facility. Galing kay ang hard copy sina or kopya kag instruction wala pa baton diri sa local IATF. Pero sunod diri kay Attorney Joselito Bayatan ginatinguan gidila nga ma-locate ini pagi sa gin-create nga mga team, no? Kaya ang team diri magawa sa BHERTS may ara gid nagaupod nga police action Rex, no? Para nga magpanita sino nga mga individual. In fact,
sila niya kung uncooperative ang isa ka individual o kung isa ka persona sa idalom sang ginapasar o kung damag naging perman sang presidente nga bayanihan Action Rex may layidra nga nabutang nga kinanglan kooperar ka mo kag kung uncooperative ka may ara ka tubangon nga mga konsekwensya kapin pagid kaso pero suno sa iya pamakuron pagid sa city kay may ara man sang ordinansa naging dihon si Councilor Rinicito Novero pero hindi man din malulang consideration sang human consideration suno pa sa iya bangod may pila iyas lang na diskubrihan nga ang mga ang nalocate nila may ara nga na-stroke nga nag-positive nga hindi man pwede ginayon dalon sa home quarantine since nga mas mabudlayan na gid kung dalon dito bangod nga ma-obligar sila magdalaman sang representante nga magabantay pinasmayo nga lang nga sa ilas ni nga pulayan pero ang iya sa palugyan sa tanan nga mga na kuha naman mo harap naman naman nga lang nila ang location na lang sa ibang nga way mamutang saktong address sa muling ginapangita kay ang may diferensya Action Rex sa kuha mong pag-fill up pala sa information sheet ng iban hindi hustong yung butang nila nga mga address Tisiring din niya at ni Joselito Bayatan please coordinate na lang no yung nabilin gawin nga wala pa ma-locate sa nga BH agad nga hindi na kamo magka-problema pa sa ulihi. Naudugang pa din na bayatan sa karon ang mga contact tracing team sa tagsa ka mga barangay ang gin-abisuhan na kagagin tagalan nila sa order nga dapat hindi paguntatan ang ilas ring pagpangita agod sa pag-locate sa mga individual. Yaring palayag ni Atty. Joselito Bayatan. Atong mga uncooperative, actually we are in the active manner of locating them. Okay. And I believe some were already located. But nag-register bala sila. Mm-hmm. So we are also trying to make the evaluation ang humane aspect sa ini. No? Ginahulat natin subong ang National IATF Directive nga wala na kita sang home quarantine. So, i-enforce ang home quarantine. So, we are trying to wait kung ano ang parameters ng implementation sina. No? May mga positives na we have to consider their personal circumstances. Okay. First, sabi positive siya being he needs the care of the family. So, alam lang mga pull out mo masadalo mo na to sa quarantine center. Mm. So, there is a need for we believe nga ang family care is much better than the care of any other entity. So, kina-consider ka na, abi ko minor. So, palayag ni Atty. Joselito Bayatan. Remember, ito nagigad ba na naglapta o context blast Action Rex na nagasiling na may ara sa grupo na nag-initiate kag ginkot patungalan sa isa ka huwes retired na judge ka do among nag-initiate para na magpasaka sa injunction o kung question ng inyong MACQ na ang ilaligasyon sa alkalde na galing na order isiling natin ni Bayatan na contact nila to ang pamilya sa sining judge gindinay tiya sa judge sa Solvex atong retired to na judge sino to nag-ubra-ubra? May nag-ubra ko na actually amo na subong gina-coordinate pila sa cybercrime sa region. Nami to ipatulon siyang nag-ubra-ubra sa to. Naglaptaman to sa social media? Right, may naglapta. Actually, sino to ganing retired judge to? Retired to siya, no? Retired, hindi siniya to yung biyatan. Hindi tanong ka pa yung natin. Okay. Kay daway man sa labo to. Dugin butang-butang to yung drop na sa iya. Ngalan niya kagin pang share sang waygid ga. Munang problema sa mga nag-auyat sang Facebook niyo. Kay pagkagamay lang ako, ni-share dayon. Do mga into, blaw. Ang ginalantang na may isa ka negosyante sila na nagtungod na dapat i-verify nila na kung positive ng informations.
Oo, kaya imaginable sila niya ang pamilya mismo kagang natungtan mismo yan nagambal niya, huwag galikos na kamalo. Kaluluoy man tong isa to. Oo, siya nga mo na nagalig nga ngalan, gagli mo na yung galapta sa text kag sa chat kag sa Facebook. Ako na muna labot ni isang city officials ta. Oo, sila nga talabayata na labot nila kaya kilibugulo nila mo kung yan na mo nagtabo kag kung natuod, giman i-verify nila kung ano ang validities ng information. Tigil din lang ito yung judge silang sa retired judge silang attorney bayatan. So buong nagsubays ginatipon nila, ginakolate nila tigil talang ng information kag ang natugan gid nga mayormente nga mo ni ang nag-obra sa makonsider nga fake news kag ginatulan nila ang mga legal action mo sa ulihi kay subong coordinated ini dito sa bahin sa cybercrime sa Region 6. May isa na sila nga nagtumod, di ko santin, di pagingadlan, mayara mangani kuno sa sa media industry na daw nakita nilang isaman. Di silang ginasilang kuwani, sinutosar, sila nga ikwanta lang na yung proper time. Kung mabafile na din maloko, mayara na sa legal action sila nga mahimo for now action na Rex. Luganan ka na karoon, ang tinibayatan pati sila pabati tarang kag-reaksyon man ni ABC President parte silang panibagong masuspension na nagluwa siya magkaupdanan ng magkapitan sa Liga. Ang ka-aksyon nyo, aksyon natin, hupon na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Artay Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Kada mo gisang utok nga bulutanog nga obra-obra ti ang natungdan niya nga mga tao ni. Huwag man niya kay sayod. Ay hugid. Kantuan tanay balita ni Aksyon Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo. Bagong nga healing center sa San Carlos gininagurahan kapin sa 180 ka mga COVID-19 patient sarang maakomodar. Kag sila'y may pinakamadamo nga positive cases sa mass testing. Sila'y Talisay, Murcia kag bago to. Nakaligad nga sinimana. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Rex, Sanday Negros Occidental Governor Bong Lacson kag San Carlos City Mayor Renato Costillo mugid ang nagpanguna sa inaugurasyon sa sining damlaglang na kompleto sa San Carlos City Healing Center hamtang sa barangay Rizal, siyudad sang San Carlos. Ini nga proyekto valor ini mga 10 milyones ka pesos ang kwarta kon pondo kuha sa 20% development fund sang syudad edalom sang construction development of hospital anti-COVID-19 program pag-o action rest kag kolo kompleto kag nabutang kag nahamtang ini siya sa bahin sang malabag nga area dira sa may barangay Rizal nga 759.6 square meters propiedad mayara sang duha ka mga isolation buildings, may 4 ka building para sa patient under investigation o kon na PUIs. Ang kada isolation may 12 ka mga hulot bot silingon ti 24 peron at ang PUIs building naman mayara sang 14 ka mga hulot o kon kwarto. Ang kada kwarto may ara gidya sang kaugalingon nga toilet kag bathroom. Rin sa may facilities ang San Carlos City Sports Complex. Governor Lacson personal nga nagalibot sa area in check-checked no ang swab area, ang quarters for doctors, nurses, ayara man sang sa nasilintara kwarto sa mga PUM may kaugalingon man nga ining kitchen no ang kada kwarto action Rex kag ang ila sila nga kwarto sa sagwa sa ila sa nga portahan ay ginpahamtang gid nga kaugalingon nga pulungkuan kag lamesa mga 180 ka mga COVID patients mga sarang maakomodar anuman nga adlaw sa pag-umpisa ng saring operation sa pag-ong San Carlos City Healing Center.
Ipasa-isa lang karon sa hapon, karon punta kay communication sa mga lalalang pa ni Mayor Renato Costillo sa San Carlos base karon sa action reports after the edition. Dalawan ko lang ang kapugusan nga resulta sa ang ginpatigaan nga mass testing. 5 ka mga pilot local government units, pilot LGUs. Ang bilog lakip ning Bacolod City 6,299 kada nga tao ang ginkuhaan sang swab. Ang negative 5,607, ang nagpositive 692. Now, ang may pinakadamo nga nagpositive action rex kon positivity rate ang hambalon among syudad sang Silay kaysa 429 kaginkuhaan sang swab 10 ang mga nagpositive sa mga 17.72% ina siya. Tapos 10 ang nagpositive, 353 ang nag-negative. Bacolod City sa 4,364 gin swab, 3,859 negative, at 525 ang nagpositive. Pero ina nagpakita lang sang 11.92%. Bago City naman, 307 gin swab, 14 nagpositive, 293 ang nag-negative, 4.56% ang positivity rate. Ang Talisay City, 742 ang gin swab, ang nag-negative 676, ang nag-positive 66, 8.89% din na siya. Moisha, 417 ang gin swab, 406 ang nag-negative, 11 lang ang nag-positive. So ang Morisha mo pa may pinaka-nubo nga positivity rate nga ara lamang sa 2.64%. Amaring report titan sa Kapitulo Provincial ang da-aksyon yung aksyon na maulong Hanubayaw. Nasa balitaw na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Thank you! Salamat Gidakson Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:43 ng aton oras. Sige, daligid lang samtang nagaro timo-timo ng halos kalabanan. Kag ang iban sini nagahilay-hilay na may tisi anay. No? May tisi, kulang balang imo sining lawas ang vitamin C. Magmayti silang alkaline base nga vitamin C ang tumaronta adlaw-adlaw. Dapat permi nga mangin mabaskog ang atos nga immune system. Kag sa bugos nga pamilya para hindi kita madali madapuan sa anuman sining balatian o kung sakit para more energy pa. Magmayti silang alkaline base nga vitamin C na protektahan ang aton sining lawas kung magtumar kita adlaw-adlaw sang Mighty C. Dere sigurado ka nga pure 100% alkaline base nga vitamin C. Mighty C. Luwas sinanami pagido Santon Plus Herbal Capsule, no? Nagahatag proteksyon sa aton sining lawas batok sa mga free radicals katulad sang anti-tumor, anti-cancer. Nagahatag man sa proteksyon sa aton kag pwede man ka padala mensahe kung mag-order ka mo sa Facebook.
Sa mga kaaksyon ta, Malakay Finance palanyagahon. Daligid lang Mahatag tanay pila ka mga commercial standby sa pagpanumbalik naton sa diliginamang madugay. Upod na sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol sa Negros Occidental Provincial Police Office kag sa BCPO naman nga reports. Kuya Bakson Eric Magbanwa kag mga balita gikan sa aton sini nga mga out of town pagkatapos lang sila. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige namyaw tanay sa mga kaaksyon naton dira kay Rinan Aloro Rico, may lang pagpamati dira sa Sitio Kabungbungan, Barangay Sagang La Castillana. Kay Jertel Humayaw, may lang pagpamati. Happy birthday kay Emily Humayaw, no? Nga nag-saulog sang iya sining kaadlawan sa sining adlaw. Kag kay Anthony Jones Tabulong Havilio, may lang pagpamati dira sa Barangay Inayawan, Kawayan, Negros Occidental. Kay Cathy Ver, happy birthday kay Ma'am Luz Torrefranca sa Kansin Subdivision, La Carlota City, no? Salamat gid Cathy Ver ang nagapanamyaw. Kaya pong alagos, good PM lang. Kay Fred Ninya, greet ko lang ang akon utod sa Barangay Maaw, si Lorna Ninya, sang happy birthday. Halin sa kay Fred Ninya, no? Happy birthday Madam Lorna Ninya. Kay Jocelyn Asivita Ulak, may lang pag-monitor, no? Kay Richard Nicor Niagata, thank you so much gid kay Richard Nicor, no? Salamat gid Sard, no? Kay Remark Lamayo, may ngudto Axorex, matamyaw lang sa kasama kong driver, Dapog Ricky Dexter Loloy, si Vector King diri sa Roro Bus Liner dito sa Batangas. Ayos. Dagang salamat sir. Kay Rinaldo Poderoso, may lang pag-monitor. Kay Paringkin Alonsagay, may lang pag-monitor. Kay Merly Dolido Magallanes. Kay Mike Janseva, may lang pag-monitor dra sa Moises Padilla. Tamiyaw lang si Maninoy Nanilo Istera o Nanilo Intera. May lang pamati, no? Kay Almera Lima Lasarte, ang contributor sa COVID-19 naman, Piyak Balay. Salawayon gid tig-agid bagol. Ugtas ka Madam Almera. O sige lang bala. Reinhardt Malinaw, may lang pag-monitor. Kay Reinhardt Malinaw. Thank you so much, sir. Kay Inday Blasa, kay Liberty Benito Nobaldo, dara sa East Homes 4 Mansilingan, kay Dino Alic, kay Ernesta Rodillas, may lang pag-monitor Ernesta. Kay Christian Monterde, kay Bia Jonathan, may lang pag-monitor sir, Bia Jonathan. Kay Renz Evangelista, may lang pag-monitor sa pamilya Evangelista dra sa Binalbagan, Barangay Santol, no? Always gid ka pamati. Thank you so much Renz Evangelista. Kay Norlin Villaluz o Villaros, no? Norlin Villaros, may lang pag-monitor sa Noayhan, magkapauli kami sa mga LSI, nga mga LSI diri sa Amon probinsya, pero tinagid kabudlay di sa Manila, tani pwede na kapauli ka 6 na ko, canceled flight ko, tani makapauli man kami. Christian Roas, ang Victorias, Mary Jane Mendoza, Gian Recicio, may lang pag-monitor. Joseph Pacifico, may lang pag-monitora. Dara sa San Enrique kay Veronica Tilanas, ang Barangay Bagunawa,
Honrada kag Pacifico sang Barangay Baliwagan. Kay Melchor Baroca Rombines may lang pagpamati kay Dundi Incabo and Madam Virginia San Antonio Olpenda may lang pagpamati dira sa Celine Homes, no? Thank you so much Madam Virginia San Antonio Olpenda. And kay Jeremy Biaka, good PM lang, Jeremy Biaka. And Rodney Harder and gatamiyaw lang si Jeremy Biaka sa iya sininga kay Tatay Jim Biaka. Naga-watching live from Lapu-Lapu, Cebu. Thank you so much, Jeremy. And Ariel Kabatak, may lang pag-monitora. Kagkay Nilida Kabatak dra sa FGA Village, La Carlota. Kay Lilibet Malaka Pabilio, may lang pag-monitor. Nagapamati sa Barangay 31. Tamayaw lang kay Kapitan German Bololiaza Jr. No? Halin sa kay Madam Lilibeth Malaka Pabilio. Kay Grace Smithon Casin, may lang pag-monitor dira sa Manville Royal. Halong lang mga kaksyon. Stay safe. Thank you so much, Grace. Kay Felix Pero, may lang pag-pamati man. Kay Eddie Laos, kag kay Nanay Isabel dira sa King Town. Kay Erla Vega, may lang pag-monitor. Kag kay Evangeline Gocolfo. Evangeline Gocolfo, may lang pag-monitor. And Domingo Guancia, may lang pag-pamati Domingo Guancia. Sige, daligid lang mga kaaksyon. Matagtaray pila ka mga commercials. Balik lang ta, dugay-dugay. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Balita. Banat. Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:57 ng aton oras. May lang pag-monitor kay paring Lana Vales kag Josing Topas ga monitor sa sining auto. Si paring Mark kag Ems Magbanwa dira sa Andumanan, paring Tip-Tip kag Emily Rasandra sa Barangay Estefania. Paring Elmar Trafangco, Bonbuyad, sir. Ari na siya, nag-abot na siya. Paring Elmar Trafangco, kag kay Mrs. Yadra sa area Sangman, Siringan. Paring Renz, kag Leia Campus, may lang pag-monitor. Paring Philip, kag Tintin Rizaldo, kamusta kamudra ya? Kag si paring Renly Martin, no? Dra sa Banwa, Sang Valladolid. Kantuan tanang balita ni aksyon na Alvin Graba sa sa Negros Occidental Provincial Police Office bangod sa paindis-indiso. 47 anyos nga amay patay matapos ginlutang sang iya tupad balay. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Dead on arrival na sa Tabugon Hospital sa siyudad sang Kabankalan ining si Jerry Boy Caldo, 47 anyos matapos ginluthang sa Purok Kawayan, Barangay Taguk, siyudad sang Kabankalan. Ang suspect diri iya lang mantupad balay nga ginkilala kay Jose Marie Herbias, 53 anyos, nagapuyo sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Lieutenant John Paul Tabuhara, ang Deputy Chief of Police sa Kabankalan City PNP. Bangod gid lamang Action Rex sa madugay na balang dinumtanay o kung nagadumot gid abi ang suspect diri sa biktima. Rason nga kahapon samtang sakay ang biktima sa iya sining motorsiklo pauli na kuntani sa ila sining puluyan sa ginbantayan sining suspect sa may Taytay along Taguk. Kag didto Action Rex gilayon ini siya ang ginluthang gamit ang homemade shotgun. Actually pistol type ni siya nga klase sang shotgun Action Rex. Igugid sa dalom sang iya sining ilok. Pugakhang ni siya Action Rex ang pistolize, actually pistol type nimo. And diri Action Rex nga sunod diri kay Tabuhara nga gilayon ginhingagaw ang dala ang ini nga biktima sa Tabugon Hospital. Apang ini siya ang dead on arrival matapos ka nakaangkon sang malubhang nga pilas. Actually 7 ka pilas ang naangkon sini sa iya sini nga dughan. Ang ginalakip na diri ang pilas sa dadalom nga bahin sang iya sini nga ilok. Sa dugang pagid kag sa investigasyon pagid diri ni Tabuhara suno sa iya nga masami ang ini nga suspect Action Rex nga si Herbias ang masami nagamaoy sa ila sining lugar kag amo ni nagapaindis permi kung ang biktima ma-sound tripping kay kung mo tupad lang man sila nga balay di mapatukar abisang musika so mapatukar manigi kag tuduhan gid tudo sang suspect kag diri na nag-umpisa ang ila sining nga away. Ang natabo pagid diri Action Rex nga ang kahapon nga adlaw masamtang nagapauli na kuntani ang ini nga biktima sakay sa iya sining nga motorsiklo kag posible kabalo man sunod diri kay Tabuhara nga posibilidad kabalo nga ang suspect malabay sa mga Taytay. That is why iya ini nga ginbantayan kag diri iya sining nga ginluthang ang biktima. Nakuha man sa lugar sa nga insidente ang isa ka unit nga homemade 12-gauge shotgun nga maning pugakhang Action Rex, isa ka fired cartridge sa nga 12-gauge shotgun kag ang anom pa ka live ammunition. Ari ang pahayag ni Police Lieutenant Tabuhara.
Bali, ang aton nga victim, sir, na-sustain niya 7 gunshot wounds diri sa dalom sang iya nga ilok, left portion sang iya nga armpit. Kag hamba sa aton attending physician, amo na ang cause sang iya pagkamatay. Recover ni naton, sir, ang ang ginagamit nga firearm, which is homemade 12-gauge shotgun. Pero, sir, lain ni siya nga klase, no? Improvise ni siya, suray do pistol type siya. Naka-recover man ta sang fired cartridge ng sang shotgun. Kaga may ara kita nga mga live ammunition sang shotgun nga amo ni ang gingamit sang suspitsado. Then ang aton suspect subong, sir, as of now para sa under sa Kabakalan City Police Station, under sa aton nga custody, kay nadakpan naton ini siya kag pagapailanin naton siya sang murder nga case, no? Kaya ang family sang victim handa gid nga mag-file sang kaso against di sa aton nga suspitsado. Ang ila gid ginhalinan sang ila nga hindi pag-intindihan ay tinuig na ni sir mo nga gapaindis-indis pala may ara ang isa mapatukar sang sunatay ito, ang piyak naman mapatukar man gapakusugay sang bulyong, una bala ginapataasan nilang bulyong para makakos bala sang kasabad bala do alarming bala sa tupad balay. Kay ini ang aton nga suspect, sir. Ang iya ni background is maoy kini siya. Tapos damo na ni siya record sa barangay in which nga gamit pa ni siya sa armas kung gabi kaga pinalupok. Ang ato naman nga victim ini, sir, wala ni siya record sa barangay. Rex, ang kabahin gidamang sino ganitong biktima, Action Alvin? Ang biktima diri ginkilala kay Jerry Boy Caldo. Oo, ang suspect si Jose Marie Hervias. 53 anyos, nagapuyo man sa Tagog. Balita report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sige, matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba. Ginatamyaw tanay si Gina Rival Pilayo, Glory Joy Mifa, si Mary Richelle, kag paring Rami Millian. Monitor sa sining udtod, sa atong sining pagpangaragan. Si Inday rin nalito rin kampo Chari ho. Kag kay Misterya Drama ilang pamate. Kay Mr. and Mrs. Ichar. Kay Nini Mirenz, may lang pagpamatikag John Acosta. Tantuan tanay balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Sini may kangtanan sa palayag ni Colonel Henry Viñas. Pabor nga ginpanubuan ang height requirements sa luyag magsulod sa pagka-pulis. Yari na ang kaunad sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Yes, Aksyon Rex Peregrino Cantong. Pwede na si Sir Elre sa height? Ayo di purma. Pwede siya, pwede. Pwede? Yes, sir. Ate, good. Tungtong lang sa gamay sa trapalan para nga makabawi, no? Na ano ka mo di mo? Klaro, wab lang i-apply ni sayo. Pwede pa sa po. I will suggest hindi na sa mga apply, no? Nga? Dala na sa IT. Okay. Dari na lang. Sakay madulaan ta di IT. Madulaan ta na IT, budlay na. Ano nang IT, aw? Tayo. Ayo di purma. Tayo man, may ay pa tayo. Ha? May ay pa. Kung inyo tayo. Hindi tayo, kundi inyo tayo. Hindi tayo, kundi inyo tayo. Ayo. Ako ng tirada, no? Si Toto Elre, hindi nila mag-intrada. Suggest kasi hindi na sa mag-intrada, no? Ito ma-intra pa siya mo. Ito ma-intra ka. Pwede na lang sila mag-intra sila. Karon makakuha lang kami karon sa si IT. Si Action Elmar, hindi nagidya ka intra kay Tiari di saya mo. Gani, hindi nagidya saya, no? Si Jomare. Jomare, pwede na sa kuhan beautification. Sa beautification, no? Sa beautification, pwede na si Jomare, no? Okay. Sa mga pananom-tanom-tanom. Doon ka sa lamukan kung si Jomare,
Ayo, Sabado man subong ah. Sabado man ah. Oo, weekend subong. Basta purya buyag lang. Pura buyak, pura gapa, pura usog, no? Pura hiwit, no? Oh, lag. Ay, gid. Hindi amo. Ayo di porma. Ay, oo. Te? Abta lang Sabado to, why katopa, no? Ate, Lunes ko na. Ano nang kuno kay daway gid sang ambot ko nga na may online man. May online man basi kon nalangalang guro, no? Lang. Sa Sabado, sa Lunes. Lunes na lang, no? Lunes na lang. Oh, para at least may pabuton kita, no? Pasaligang kaugalingon mo. Ayo di porma. Ara pa man si Kapchad. Ara pa man. Kag si Kagawad Jofred sa Panta. Pwede ka advance. Ayo di porma. Silingkog gid daw. Ayo, Ara man si Parinuno pagida. Parinuno Kisanto si Toto Manuel ko. Si Chef Manuel ko sa Silay. Kasi Joseph Chua. Si Joseph Chua Draho sa downtown area. Ano man gyapon ang iyang baligyan na? Ano sa may Lakson? Sa Rosario Lakson. Ara sa mga sang bangko blada. Aras po ng bago yung baliligyan, no? Ate, okay. Dito na paglawagon kay basi mamalaran sa ato, Ate, no? mamalaran, gitsa. Ayo di porma. Kung lawagon na kay... Oh, yes. May kuha na may value multa na. May multa na si Sir Joseph Chua, no? Mayong hapon na. Oo. Kay Primo Mark. Magbanwa? Magbanwa, oo. Ate, ara man monitor na saya. Padala na sa bugas, way pa? Ate, ara na. Automatic na. Good. Mo na lang nga mayang balita, no? Oo. Si paring ala na balis kagay na ko pa ni natamyaw pero gusto niya suliton mo man padala di preha. Ayo di porma. Isa lang kagi pala pare ala ni mo ya kado permi mo git. Pero permi ni ko padala mo karon. Way siguro ga pamati kay na. Wa siya pamati ko kay na. Pamati ka pre alan da. Butang lang gid sa hawak mo na pre. Ibutang earphone. Patang earphone bagid pare alan ki para nga makabati ka gid, no? Kaya kung solito pa para na ko madubli naman ako ng hatag mo na sa mo, no? At isa lang maduwahan pa na, no? Ayo, kadlaw lang si Kap Jofred sa Panta. Kasi kagawad Chad sang obrata. Gani man, no? Di po may arayawal pa man na mo. Oo, bisa magkadlaw da sila basta importante. Ayo di porma. Dia joke lang na. Apo kami arayawat pa man na yan. Alaban. Ayo di porma. Hindi amo. Nano ning ginambal ni BCPO Director? Kado kaklaro sa nga hambal ni Police Colonel Henry Viñas, ang BCPO City Director, simple lang ang hambal Action Rex. Height doesn't matter. Ate, laban-laban eh. Importante may pasyon kag dedikasyon. Pero may limit gid na iya. May height limit gid na iya. May height limit pero na mas mayaman kaya ang ining kwan bla. Pilang required daw sa mga lalaki aw? Ining Senate bill bla ni former PNP Chief kwan bla Roland de la Rosa. Si Paribato? Si Paribato na nag-sponsor sang bill mong sa Senate Bill 1563 ni. Dito good as approved na niya. Unanimously approved sa third kag final reading nga pagpanupo. Okay, magsuluhot kita. Nga ginpanupo ang minimum height requirements sa luya magsulod sa PNP, sa BGMP, sa Bureau of Fire, kag sa Bureau of sa Bucor, no? So kaysa una magsulod ka sa pagkapulis, ang height sang babae gidya mong dati 5'2", ang lalaki 5'4". Tisubong sa bill ni Bato de la Rosa, good as approved na init, pwede na kamo ka sunod sa pagkapulis. Ang sa babae subong ang gina-required na lang nga height 5, ang sa lalaki 5'2". Amo nang klaro da. So pwede na kung nag-height ka na 5'1" sa babae, pwede ka na kaya ang limit 5 action rex ang height. Sa lalaki 5'2". Di lang mag 4'5" ba? Ate, inagurumatoon ka na sa manugluto, no? Ayo di porma. Chief Cook, no? So, muna, kapasalamat pa si Colonel Henry Viñas. Ano ay ni Chura ka pulis ko mag 5'2", no? Mag 5? Lulingot na sa 20, no? Ayo di porma.
base basal ang mga unano, no? Galing kay, way manabasihan da sa performance ang mga height ah. Amo galing kasi ni Colonel Binyas nga height doesn't matter. Oo. Importante go bra, sa insakto. Sini Colonel Binyas kayo ano mo na ang taas, maalam kung kurap ka. Correct Dito may punto si Colonel Binyas. Bisan ubo Ilang ka height lang. ni Colonel Binyas gani? Kay Colonel Guro mga 5'7", Guro ay. Mga 5'7". Oo. Sini ni Colonel Binyas wani pataas-taas ya. Gani man. Importante bisan ubo ka. Importante hindi ka kurap. Bisan ubo ka basta laba. Sang pasensya bla. Okay. Ayo di purma. Kaya kapalumdum ako dahil pa sila mong lipot basta laba, no? Di kini nagbaliskan galito nga akong address kay na kay Kapchad kay Kagawad Jofred. Ngao. Kay ginimo ko kapitan si Jofred, Kagawad si kay Kapchad. Ate man na natin nubo-nubo na lang ata. Ayo, gidote pamatian ta Miss Colonel. Why kay maghalong mo? Maghalong pala Action Express. Siguro mag-discuss siya tani, no? Pamatian tang palayag ni Colonel Binas parte sa sininga balita. Colonel? Colonel. Well, I think wala man sa problema. That's okay. Ang content is ang attitude o ang karakter sa aplikante. Isang taas na siya, isang guwapa na siya, maalam na siya, matamad man siya. Ano na ang problema? So, bisan na ang height niya para as long he's willing to do the job as a police officer, wala problema. In fact, we have so many mga known na mga leaders na lubog ng ganit and they succeeded. So, I think it doesn't matter for as long as you have the passion or dedication to do your job. Madamo nga qualified kung may mga abilidad ng kabalatag ng under height. So, I think mas mayo ng qualification or criteria nga ganito. Hindi na rin ang pag-iko ng height na lang. Para as long, again, para sa ako, no? Sa mga gamay sa imo, kung may dedikasyon ka, then ang integridad mo is ara, I think there's no problem. Alam mo ng mga malan, mga taas, pero kurap man, ano na, ang wadan is performance eh. Ano nga, ang sa atong mga kapulisan, again, ang wala kita ginababayan sa gobyerno, ginatanaw ang gobyerno, ang welfare natin, sa datong picture ron, na may obligasyon kita, may duty kita na dapat nga trabaho. And ang mga dapat siya, kung natin dumon, na ang atong nga trabaho, nagbuhi ang atong pamilya, hindi na kita maging kabugat pa sa organisasyon, kundi pangitaan ito sa paging mabuligan natin ang organisasyon natin. Si Police Colonel Henry Miñas, ang BCPO City Director sang interview sang Aksyon Radyo. Ang inyo kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magbaw nag-report sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ayo sa mga kaaksyon tayo, yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen. Mapanorte kita, ini may kang tanan sa Cadiz City Health Office kag Cadiz Emergency Clinic. Liwat nga gin-lockdown matapos positibo sa COVID-19 ang isa ka nurse.
Yari ang countdown sa report ni Aksyon Roger Gotib. Jer? Action Rex sa ikadawang kayunan ang Cadiz City Emergency Clinic na lockdown kag subong man dalahig na ang Cadiz City Health Office sa siyudad sa Cadiz subong gid nga adlaw tungod man sang pagka-positive sa COVID-19 sang isa ka nurse nga naga-duty ka nagatabok-tabok ini sa nga nag-duty ka nagatabok ini halin sa City Health pakadtuman sa Cadiz City Emergency Clinic. Kahapon lamang na ibaluan nga nag-positive ng patient number 92, isa ka 51 anyos nga frontliner kag nurse sa City Health Office nga nag-duty man sa Cadiz City Emergency Clinic. Na ibaluan nga ini siya ang naglakad pa sila sa Bacolod sa tong September 2 agod magbakal sa mga bulong kag sa mga iya sinikinanglanon tungod na mag-celebrate siya birthday pagka September 3. Nag-batyag ini siya sang sakit sa ulo kag malayo nga pamatyag sang September 4 kag pagka September 5 may dala na nga ilanat sa bagay nga ini ang swab test sang September 7 apang gahapon sa nga hapon nagwa ang result September 11 nga ini siya ang positive. Bangod sini nagamando na si Dr. Maria Victoria Ibanez ang City Health Office sa siyudad sa Cadiz nga suspendido sa subong ang mga gina-render nga serbisyo sa City Health Office kag subong Cadiz City Emergency Clinic bangod nga ginpaidalom sa swab test ang mga personnel sa sini nga health facility ang nabutang diri until further notice. Butsilingon wala tulaton gig nga maklear din tanan antes makabalik ang serbisyo sa City Health Office kag Cadiz City Emergency Clinic gin-refer na lamang sa Cadiz City District Hospital ang mga emergency cases nga kung may makabugid man dito na idulong sa amo nga hospital. Report gikan sa siyudad sa Cadiz una sa balita una sa aksyon ini si Aksyon Roger Gutib report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kidakson Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang Cadiz ay luan tanay ng area sang La Carlota upod kay Aksyon Percival Villamor. Ini may kang tanan sa 35 anyos nga lalaki nga nadakpan sa bypass stop operation sang La Carlota City PNP. Ginpasakaan na sang kaso. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Percival Villamor. Pers. Action Rex, formal na ginpasaka sang aton kapulisan sang siyudad sang La Carlota sa isa ka 35 anyos nga ginabaybasad tong nagligad nga inadlaw dito sa First Street Barangay Hagimit, La Carlota City. Ang operasyon ginapamunuan ni Police Captain Junel Guadalupe, Chief of Police, upod ang Drug Enforcement Unit. Ang suspect dire ginkilala sa kay Julius Castillo Ibanya. Julius Castillo Ibanya, 35 anyos, may asawa, may soltero, kag inisya Action Rex, pumuluyo sang First Street Barangay Hagimit, La Carlota City. Na-recover sa iya posisyon kag kontrol ang apat tanan kasashi sang suspected Shabu. Karon formal na ginpasaka sa City Prosecutor's Office diri sa siyudad sang La Carlota kag nagbayular sang Section 5 kag 11 sang Dangerous Drug Act 2002. Karon ini si Julius Banya Castillo ara karon nahunong sa custodial facility sa siyudad sang La Carlota kag nagahulat na lang sang iya commitment order nga ipapanaog agod nga iliton sa Bureau of Jail Management and Penology. Amo ini ang nakuha naton nga balita di gikan diri sa aton area of responsibility para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
kadapya na ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayong Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayong Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi aron protektahan
protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad mga kaaksyon. Happy weekend sa inyo tanan-tanan, kag salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Kita-kits kita on Monday, diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. Salamat gid, standby na sa This Is My Life. Sunod na sa Dili Lamang Madugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sa Aksyon sa Kangilan Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. I left Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon